Kaso sang acute gastroenteritis sa syudad sang Iloilo, padayon nga nagasaka. Iloilo City Government, mas ginpabaskog ang pag-aksyon, agud matap na ang balatian. Kag nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag mga Ilonggo, ginhatagan sang pagkilala sa ginpatigayon nga flag raising ceremony. Naglabot na sa 354 ang kaso sang acute gastroenteritis sa syudad sang Iloilo kung sa diin siyam na diri ang napatay. 191 ang naka-recover, 93 naman ang admitted, kag 61 ang ginamonitor sa ila panimalay. 8 naman ang kumpirmado nga kaso sang kolera sa syudad sang Iloilo. Inisanto sa pinakaulihi nga datos sang Iloilo City Health Office subong nga adlaw. Bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang food and waterborne diseases sa syudad, ginapasigurado sa karon ni Mayor Jerry Treñas ang hugot nga pagmonitor kag pagchekyar sa water refilling stations kag bubon sa syudad sang Iloilo. Currently, we're monitoring for the number of water refilling stations and the wells here in Iloilo City. So far, ang nakaabot pa lang namon, ongoing pagit ang iban ng mga reports ng gasulod. Ang nakasulod sa among number of deep wells nga na-inspect is 10,855, out of which 541 or 4.98% pa lang ang na-chlorinate namon. That's why we're asking the help sang compliance team and others para magbulig sang paglimpyo kag pag-chlorinate sang aton wells. And out of this, 25 na ang gina-recommend for inug-condemn nga wells. So, amo pa lang ni siya ang for the wells. And for the water refilling station, total number of water refilling station nga nalibot pa lang sang staff pag na-report is 241, of which na-inspect is 188 out of the 241. This is 78% ang na-inspect, and nakita nga may 50 ka na non-compliant nga mga water refilling station. And amo to ang initial nga na-close is 8, kagina naghambal nga 17, pero before kami magsaka, another bali from previous nga 8, may 21 nga for closure this succeeding days for this week. So, a total of 29. So far, amo na siya ang nag-gather namon nga mga data for AGE cases. Hugot man nga ipatuman sang lokal nga panguluhan ang pagpasirado sa mga water refilling stations nga wala nagasunod sa mga pagsulundan, kaangay sang sanitary permit, kag water potability testing o kung ginakulang ang ila nagakaigo nga dokumento. Nagpangayo man sang bulig sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno, agud mas mapadasig ang aksyon sa nasambit nga balatian. Others naman pag initial testing nga nag-positive, so i-close naton anay siya temporarily, even if they were compliant before, para kapari-testing sila. Although nag-issue naman si Sir, aton Mayor, sa executive order, that as we have discussed before, that they will all have to undergo another water potability testing. Tanan sila git. So ang sa aton tong barangay, when it comes sa wells, we were also asking help from our Sendrop and city engineers, and the Dole Topad, the CEPESO, para sila matuwang sa amon mag-agsa. Some of they need the wells needs to be i-agsahon and then i-clean, lalo na those that are very near sa ilang septic tank, although based sa PD 856 section 13 hindi na sila allowed. However, kung wala na man sila sa source of water, then we can make other strategy for that, as long as they are not going to use that for drinking. Hindi lang na pa-consume. Suno man kay Mayor Jerry Treñas, ginalantaw nga magapanabat ang isa ka water refilling station kung mahibaluan nga nakainom sang kontaminado nga tubig gikan diri. Sa lawyer, I think may aragid ya actionable case ikaw, no? Kung makainom ka nga halin sa tubig nga dira, no? Amo na nga we are very strict kay ti kabuhi niya ginapektuhan mo. Unfortunately, ang tubig ko gani diri sa akon sina nga ginakuhaan way magkapasan, no.
Siling ko gani sa mga doktor, pag bati ko nga ka pasado, naglain siyan ko. Primero, dumayo man. Pero ang point we will be very strict. And for those water refilling stations that are not that are operating without a permit, bahala na siya, 6 months, hindi namon siya pagatagan permit. Bukas man sa pagbulig ang lokal nga panguluhan sa pagpanguna ni Mayor Treñas sa mga pumuluyo kag mga barangay nga apektado sang balatian. Magadugang man sang personnel sa hydration unit agud pasiguraduhon nga mas mapasanyog kag mapadasig ang aksyon. Ang pamilya, pwede kita kabulig. That's why nga may ari kita dire. So, tanan dire lang na iya. Through CSWD kag dire sa opisina. Ang sa aton sa mga barangay, ga-preparar kita hasta tubig, mahatag kita. Hasta sa mga tao maninlo. Oo. Gina-organize na lang ni Gab. I think si Gab nag-report kayo na sa meeting ta. Mga By almost 400 siya katao. 400 400. plus, no? Tanana sila ipang-assign sa mga barangay nga may AGE. Dole tupad. Kung madumduman, nagdeklarar sang state of calamity sa syudad sang Biyernes nga adlaw. Nagpanugyan man ang lokal nga panguluhan nga padayunon ang pag-obserbar sang precautionary measures sa AGE kag cholera outbreak. Kaangay sang pagpasigurado sang katinlo sang palibot, pagkaon kag tubig kag paggamit sang matinlo nga tubig. Nakabaton sang pagkilala ang mga Ilonggo kag nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno sa ginpatigayon nga flag raising ceremony subong nga adlaw. Sa tinutuyo nga makahatag sang safe kag secured nga pabalay para sa mga Ilonggo, ginkilala ang Housing and Urban Development Coordinating Council, Iloilo City Urban Poor Federation Incorporated, Homeless People's Federation Philippines Incorporated, Iloilo Federation of Community Associations, kag Iloilo City Urban Poor Affairs Office sa bulig sa advokasya sang lokal nga panguluhan para sa housing and urban development. Ini may angot man sa World Resource Institute Ross Enterprise, kung sa diin isa ang syudad sang Iloilo sa top 5 finalists sa bugos nga kalibutan. Ginpasidunggan man si Dr. Maria Teresa Sarabia sa pagbulig sa syudad batok sa COVID-19 pandemic. Pinaagi sa pagpausar sang St. Therese Hospital bilang quarantine facility. Nagapasalamat gid ko sa kay Mangdong kag kay Terry. Ginpausan nila ang ospital, ang St. Therese para sa aton sa syudad, no? Nakibot ang iban nga manami ang aton paghandol kay manami man ang aton nga pag-upod sa private sector. So, palakpakan tagid si Mangdong kag si Terry. Waay nanukot, waay isang problema sa aton nga nagabulig sa housing, no? NHA, HADSI, ang People's Organization, ang Homeless International, ang aton nga Ikupaw, top 5. Ang top 5 ginamin sina all over the world, isa kita sa 5 nga ginpilian. Kay ang 5 na pilian pagid isa para kung sino madaog may premyo nga $250. Ang isa dira sa kontrata nga ginapilian amo ang Paris, France. Samtang, naghatag man sang bugal sa syudad sang Iloilo, Sanday Alea Robin Muyko, kag Miko Andre Hechanova, matapos nangin madinalagon sa ginpatigayon nga 2022 palarong pambansa, National Dance Sports Championship. Nakuha sini ang first place sa nagkalain-lain nga kategorya, angay sang Grade A Latin, Samba Latin, Cha-Cha Latin, Rumba Latin, Paseo Doble Latin, kag Jive Latin. Nakabaton sila sang certificate kag 5,000 pesos nga cash incentive gikan sa Iloilo City Government. Kadamo sang kalatabo sa syudad, kinahanglan magbinuligay lang kita, nakitaan ko ang pagbinuligay upod sa mga private sector, upod sa aton nga mga
people's organization, upod sa mga kapitanta, di na to mga kapitan ko, mga kapitan naton, kag upod sa tanan nga Ilonggo sa syudad nga gusto nga ang syudad ta madala naton sa masunod nga level. Nakabaton man sang Certificate of Achievement ang mga barangay sa syudad sang Iloilo nga may zero open defecation bilang pagsuporta sa National Sustainable Sanitation Plan of the Philippines. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.